Ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500 masalikat, epektibo. DTX 500 mahigko bala ang imo dugo. DTX 500 masamit ka bala gina-allergy. DTX 500 ang DTX 500 ang nagatinlo sa imo mahigko nga dugo. Nga sa masami, amo naman ang ginahalinas sa mga nagkalain-lain nga allergy. DTX 500 masalikat. DTX 500 DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Ako ni magpapili nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rico sang una, hindi ko gid masawa ng pagpangapi bangod apektado gidayon ng akong tulog. Habang ang DTX Coffee Mix, mamuok gyapon ang akong tulog. Subong aga kagahapon na ako ko magpangapi sang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Dali si Jake, ang una yan, niwang-niwang sa akin. Wala gid ko gana magkaon. Kag sagay lang ko ubo, hilana. Ginsulayan ko pa no, ang may TC. Kag 1 capsule, 3 times. After 1 week, namin gid ang akong nga pamina. Salamat sa may TC. Mighty C. Mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Rosita, may dyspnea ako. May nag-recommend ang Mighty C Alkaline Vitamin C. Maintain ko ini for 3 months. 1 capsule 3 times a day. Basta subong kung mag-abot na ako menstruation. Wala na gid ako makabatsyag sang sakit. Mighty C. Sa mga butika. Masakit ang tiyan? Masami na budlayan sa pag-ariya? Mag-4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa Spore Biotics. Kadalhay ang pag-ariya! Spore Biotics, ang best friend sa mga kababaihan. Spore Biotics, gina-maintain ang pH level sa feminine area. Spore Biotics, ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babayi. Confident ka sa Klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan. I-Memory Advance na yan. Memory Advanced Syrup. Babakat sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas sarungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Uy, si Roro Madrid with Lyft. Always work. Gamers sa gabi. Hangat with tropa. Lyft! Pag-unga drink para dira. Make me drink, zinc caffeine. Kaya ang laban. Biskan anong alihok, hindi atrasan. Lyft mo diyan! Biskan anong amor, silip ng saligan. Lyft mo diyan! Lift mode na yan! Lift mode na yan! Gadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Galaong magputi, DTX Beauty Soap. Puro katol-katol, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika.
Nestor, ang sinaing! Luto na! Ang labahan! Nakasampay na! Ang uniform ko! Naplanta na! Ganito ako. Tigasing, tigalaba, tigasay, tigaplansya. Sa araw si Mrs. ang masusunod. Sa gabi, ako ang bossing. Dahil kasangga ko ang Extend Supplement for Men. Lourdes, tapos ka ng maligo? Yes, darling. Come to mama. Extend Food Supplement for Men. May Maca at Lavawaska na nagpapataas ng energy at stamina para sa tigasing performance. Extend Food Supplement for Men para sa matino nga dugo. DTX 500 para sa healthy nga tayo. DTX 500. Ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500 masalikat, epektibo. DTX 500 mataas pala ang imo blood sugar. DTX 500 ikaw pala ang may diabetes. DTX 500 ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanupo kag kontrolar sa imo blood sugar. DTX 500 masalikat, epektibo. DTX 500 D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio ang D3 Bio nga may PCO. Ang PCO nga may D3 mga butika. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose nga may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio ang D3 Bio nga may PCO. Ang PCO nga may D3 mga butika. Kampiyon, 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 kampiyon! K5 News FM championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo Philippine Standard Time, alas 4:31. Ini nga oras nga dulong sinusang Klinika Detox Coffee Mix. Nakakapiko na, nakadetox kapag agsuman sang lift, dare to switch, i-lift mode na yan. This time check is brought to you by Lift. Dare to switch. Lift mode na yan. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. El Castigador! El Castigador! Ang tinig ng bawat mamamayan. El Castigador! Panig sa katotohanan at tagapagbantay sa katiwalian. El Castigador! Programa na magbibigay ng patas na pagtatalakay ng mga mahalagang usapin ng bayan. Enrico Surita Jr. ang inyong El Castigador.
Isa ka maula nun kag grugal umon nga hapon, syudad kag probinsya sang Iloilo. Ang ato sa pagkabi-abi kag pagpanamyaw sa aton mga ka-K5 sa 180 taran ka mga barangay sa syudad. Sa 42 ka makabanwanan kag isa ka component city ang syudad sang Pasig nagabug-o sa probinsya sang Iloilo. Kag sa mga nagamonitor sa ilatag sa sanik ka mga radyo, nakatutok sa K5 News FM Iloilo 88.7. Ari kita sa FM band. Kag sa mga nagamonitor man sa aton mga relay station sa may Banwa sang Leganes, Syudad sang Pasig, Banwa sang Kalinog, Banwa sang Miagao, sa may Short FM Dumangas, kag sa may K5 News FM Sara. Kag sa mga nagamonitor kag nagalantaw sa aton sa ring Facebook Live, sa aton sa ring mga ka-K5 sa bilog sa ring Western Visayas, sa bilog sa ring Pungsod, Pilipinas, sa aton mga Ilonggo nga mga OFW. Kumusta ang pagpangabuhi sa luwasang pungsod? Padayon lang, bisan mabudlay para sa aton sa ring pamilya. I-like kag i-share ang aton sa ring pagpangalagad. Kag sa wala pa maka-follow sa gyapon sa amon sa ring Facebook page, i-type ninyo ang K5 News FM Iloilo 88.7. Para sa din ka mga bayin sang kalibutan. Basta may internet connection lang, sarang ko mo makamonitor, ma-update mga ka-K5 sang mga pinakaulihi nagakanabo direkta mismo diri sa inyo dutang natawhan. Sa inyong pilanggang syudad kag probinsya sang Iloilo kag sa bilog sa nga Pungsod, Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang programa El Castigador. El Castigador. Diri kita sa adlaw sa ning Biyernes, Pitsa 7 sa bulan sang Nobyembre. Pinakauna ini nga Biyernes sa pataran ka mga Biyernes sa ika-11 nga bulan sa karon nga tuig 2025. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sa kinandan, ako naman ang inyo alagad, ang inyo ka-K5, Enrico Tupas Surita Jr. Salwat welcome sa Biyernes edisyon sa programa El Castigador. El Castigador. Enrico Surita Jr. Ang inyong El Castigador. Sa ato sa ding pagpangalagad, sa ding weekend, bulubantayan ining pagsulod no? Ni Bagyo Uwan. Kay mangin isa ini ka super typhoon. Dako gid ang posibilidad sa ning mga ka-K5 na magsulod ang ining nasambit sa ning bagyo either karon sa gabi o kon buwas sa aga. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kumalin sa kategorya sa ning tropical depression, nagbasko gid nga nangin isa ka tropical storm. Kagkaron yari na ini sa category ng severe tropical storm. Now, ining international name sining si Fong Wong. Pero once nga magsulod ni sa ato Singapore, tagatawgon ining Bagyo Uwan. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kag mahimo maging isa pagid ini ka typhoon, mabaskog pagid ining nasambit sa ning bagyo. Kag among nigilang taon naton nga mahimo mangin isa ini ka super typhoon. Now, that's why nga mangin alerto kita no sa saning weekend mga ka-K5. Sa piyak nga linya makaupo nato na at nga lokal pag-asa upod kay Engineer John Baron. Engineer Baron, mayong hapon. Hello sir, mayong hapon. Karagtusan mga kalamasi. Sir, update natin sa adlaw sang Friday, November 7, 2025. Latest nga update natin sa ginamonitor natin nga bagyo outside Sampor. Based sa aton nga latest nga tropical cyclone na sector na Gintagwa. Kaya na lang sang 11 a.m. Central Sinay, nasa kalayo 1,315 kilometers east of Eastern Visayas. Maximum sustained wind galabot 100 kilometers per hour malapit sa iyang sentro sa Gastinet na pwede maglabot sa 125 kilometers per hour. West-northwestward ang iyang dalagan na may kadasigon 20 kilometers per hour. For our general outlook,
ginanantaw na to na siguro kasi magsulod na siya sa park, karon sa gabi or buwas sa aga, and possible mag-landfall sa may southern portion ng Isabela or northern portion ng Aurora. In terms naman sa iyang intensity, possible super typhoon category na prior sa iyang pag-landfall. Okay. Dire naman sa ato, no, sa Western Visayas, in terms siguro sa epekto ni Bagyong Kongwong, muni international name, possible siguro mga sa Sunday or Monday, expect nato na magalumon nga kalangitan. So, ano na siya, no, possible scattered rain and thunderstorms. In terms siguro sa heavy rainfall outlook nato, 50 to 100 millimeters of accumulated rainfall sa may Atlanta sa may Antique. And possible less than 50 millimeters of rainfall for the remaining province of Western Visayas. In terms naman sa hangin niya, so gina-expect natin actually sa 10 kag sa oscillations sa Sunday kag sa Monday, kay possible may tagil warning kay medyo malapat-lapat ni ang bagyo ngayon, 720 kilometers radius Grabe ba? from the center. So, ginanantaw natin malabot. Kita sa kapusugon ng hangin. So, possible lang ato yung gale warning. Kaya pwede kita mas matakasan sa total cyclone wind signal sa may expectation ba si Sunday or Monday. Minanda na itong update. Engineer Baron? Yes, Sir, sir. kung magsulod karon ining si Bagyo Uwan sa par naton, ang iya category is amo magyapon mangin severe tropical storm o kung mangin isa na ka-typhoon? Gina-expect natin, sir, based sa aton nga latest nga advisory, na siya, typhoon category na siya. Typhoon category. Kag kung maglandfall siya sa may area dito sa Aurora kag area sa Isabela, so maging super typhoon na gid siya, sir? Yes, sir. Prior sa iyang paglandfall, gina-expect natin intensify pa siya sa isa ka super typhoon. Saan o gini siya maglandfall? Either sa gabi sang Domingo kon sa kagahon or adlaw sang Lunes? Possible nga, sir, ang time frame niya in terms sa iyang landfall, Sunday late evening or Monday early morning. Sa kagahon gid, no? Budlay gini kay aga katulog ang iban kag kon kagahon o kon nakagabihon man. But the way ang syudad ka probinsya sang Iloilo, yes, sir, saan o gid maka-experience nga maulanon kag ini amang epekto na ni Bagyo Uwan? Yes, sir. Expect natin Sunday or Monday. So, expect na natin cloudy skies with scattered rain showers and thunderstorms. Expect naman nga makusog ang aton nga hangin. So, may mga mabalod na ang aton nga, expect na natin nga mabalod ang aton nga kadagatan. So, possible na nga mag-raise kita gale warning and possible man mag-raise kita sa tropical cyclone wind signal. Kung lang taon natin nga isar sa satellite image, daw halos malikop ni Bagyo Uwan ang pungsod Pilipinas. Kaya bal natin ang radius ni is 720 kilometers? Yes, sir, 720 kilometers. Grabe. So, buot silingon nga bisan ang sentro sa dito sa may bahin sang area sang Northern Luzon, malayo kita sa Visayas, pero labot yapon kita, no, sang iya sa ning anong tawag sa ni ang sa palibot sa ni Engineer Baron. Yes, sir, mga rain bands niya. Take note natin 720 kilometers para na sa from the center. So hindi pa lang bilog niya bilog niya nga circle. Kung mo gina ang from point A to point B sang isa ka circle, then siya ang distance niya or ang iya kalaparon mga times to mong 720, mga 1,400 kilometers. Ang iyang kalaparon, gid. Oo, grabe gid ning Bagyo. Saan o gini magagawa sa par naton, sir? Sa Subong, ginalantaw naton siguro, sir, base mga Tuesday or Wednesday, mag-exit siya sa par. Ang iya kada sigon is 25 km per hour, no? Dumaamos lang ni Bagyo Tinos kadasig. Yes, sir. Bali sa Subong, 20 kilometers per hour ang iyang dalagan. 20, oo. May siya, sir. May, sa Subong, 25 kilometers 25 per hour. So, may similarity siya sa sa dalagan compare mo sa kay Tino.
O kay usually sinisir ang mga mabaskog yung mga bagyo do na-notice naton nga do mga dagsig dalaga nila no. Maigo subong abis sining lugar pagka the following day do gwa na sa ato Singapore. Yes sir, ano sir no, do sige man ang dalagan sa aton nga mga bagyo kasi sa kay bagyong Tino to I think 2 days man to nga so naka-train siya isang do grabe agad nga hangin kag mga pabulan so may similarity man siya sa subong no pero in terms siguro sa intensity sang rainfall niya kag intensity sang iyang hangin siyempre mas grabe ito kay ano niya kay Tino. Sabay itong masa niya ay dito to sa babaw magi. Oo. It follows, sir, nga kung mabaskog ang dalaga sa kabagyo. Mabaskog mga klase sang bagyo? Sorry, sir. Saling ko, sir, it follows nga kung madasig ang dalagan sang lakat sang bagyo, ang movement sini, mabaskog man nga bagyo? Not entirely, sir. Pwede masabi nga, ano siya nung low end siya nga bagyo, sabi tropical depression or or tropical storm pero dasig man ang iyang dalagan. Naga-ano man siya, nagabari man siya actually. Okay, so kung maghambal kita sa super typhoon, sir, labot ni tag ang iya maximum is mga 200 km per hour, makasobra pa na? Kung super typhoon, if we're talking about sir, super typhoon, may ano na siya, may criteria na siya. So, ang ating super typhoon, naka-base kita sa atong hangin. So, kailangan ma-meet niya 185 kilometers per hour or higher. Wow. So, kung nataon na to, ang atong maximum sustained winds, ang hangin kid nga dala ni Bagyong Uwan, well actually wala po man siya kasulod no, pero ano naman expected naman na masulod siya so pagunta na lang sa si Uwan. 100 kilometers per hour pa lang pero ano na siya nagadasig ang iyang dalagan kag nagadasig man ang iyang pag-intensify so ano siya no ang ma-reach niya pa ni magi pa siya actually sa typhoon category so ang ato naman yang nga typhoon category naman niya kinahanglan malabot siya 118 kilometers per hour para ma-categorize na siya as typhoon category. So actually, lapit na lang. 18 na lang ang kinanglan. Okay. So amo na, no? Hindi kita magsalig nga bisan sa ibabaw ang ining bagyo nga si Uwan nga magaigo sa may Northern Luzon sa gyapon makabatsa kita sa mga pagulan-ulan, mabaskog nga hangin, kag subuman ang mutong madalagko sa ning mga balod no sa aton kadagatan. With this information, Dear John Baron, salamat kay kagliwat mayong hapon. Yes, sir. Thank you. And salamat ngayong hapon. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Mahimo karon sa gabi, kagabihon o kon buwas sa kaagahon. Magasulod ining si Bagyo Uwan. Kaga mahimo mangin mabaskog ini kag mahimo yara sa kategorya sa ning typhoon. Pero antes ini maglandfall either dito sa may area sang Isabela o kung sakop sa probinsya sang Aurora, mangin isa ini ka super typhoon. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ginabulbanta nga sa tunga-tunga sang alas 12 sa udto sang Nobyembre 8, no? Buwas ning adlaw, tob-tob alas 12 sang udto sa Nobyembre 9, Domingong adlaw, pila diri ka mga probinsya, no? Ang gina-project, no? Gina-expector nga maka-eksperyensya sang mabaskog sini kag mas mabaskog nga mga pagtupa sang ulan tuga ni Bagyo Uwan. No, dira ginabanta nila mga 200 mm, no, igatupa sang ulan sa may probinsya sang Catanduanes. Ang intense humalin ni 100 tub 200 mm na pagtupa sang ulan, may expansion sa may Northern Samar, Eastern Samar, Sorsogon, Albay, Camarines Sur kag Camarines Norte. Samtang maka-experience sang 50 tub 100 mm nga pagtupa sang ulan sa may probinsya sang Samar, Biliran, Leyte, Masbate, Quezon, Marinduque, Romblon, Aurora, Quirino, Isabela, kag Cagayan. Samtang sa tunga sang Domingo sining adlaw, maka-eksperyensya ang Metro Manila, no? Sang maulanon man nga tiyempo.
Amo ni subong ang mga pumuluyo kag ang tagsa sa mga local government unit dito sa may National Capital Region o kon NCR ginapreparar na no kay mabaskog man sana nga hangin kag ulan ang magaigo sa ila although nga dito sa ibabaw ining si Bagyo Uwan mga kakifan. Kay sa Domingo nga adlaw ang probinsya sang Aurora, Nueva Ecija, Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga, Abra, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union kag Pangasinan. No, turin tawag sa ni yara sa mga 200 mm. No, nga kadamuon sa pagtukpa sa ulan. Samtang ang Metro Manila, ang Quezon, Rizal, Laguna, Cavite, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga kag Bulacan maka-experience mga K5 no sa 100 to 200 millimeters nga pagtupa sa ulan. Samtang mga 50 to 100 millimeters maka-experience ang Batanes, Batangas, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Albay, Sursugon, Masbate, Aklana, Antique kag Northern Samar. Kag amo ni mahimo nga maga-igo na maga-landfall ang ining nasambit sa ning nga bagyo posible amo tambal ni Engineer John Baron sa gabi sang Domingo o kon no kagahon sang Lunes. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Abi nyo ginakabalakan ko diri kay gabi no magaigo sa ila no ining Bagyo Uwan no til budlay akon akon kan mo kun gabi niya mga K5 lain niya kun adlaw magaigo sa kabagyo kay makit-an tang palibot ha. Pasalamat kita diri kay sang mag-igo diri si Bagyo Tino adlaw diri sa aton no mga ka-K5 amo di ginakabalak-an ta kag dapat preparahan nga ang isa sa mabaskog nga bagyo mag-igo sa gabi o kon kaagahon. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Amo ni nga may gipatuman na subong kag mahimo no nga ipatuman nga mga preemptive evacuation kag magalabot sa force evacuation. O sa magambal ta force evacuation persado na nga dapat nga mag-evacuate na ang ining mga pamalay no nga makabig tama ka delikado. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Amo pala to nagyan ta kay Bagyo Tino gani no ara lang to sa kategorya sin nga typhoon no pero kung ang tawon naton ga panihol ang aton sa ning palibot mo. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. So mo ning mga buluwantayan naton mga ka-K5 no preparahan ta ang ining nasambit sa ning bagyo no ika-21 nga bagyo nagsulod sa Pungsod Pilipinas sa ning tuig 2025 kag ika-2 nga bagyo nga nagsulod sa ning bulan sang Nobyembre. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. I-check ta guro una ta sa K5 Jenny Kauyunan kay basta gani Biyernes mga ka-K5 malipot lagi na ato sa ning inuras sa ato sa pagpangalagan pero ginatry ginaton no nga makadulong sa inyo sa labi kag labaws tanan nga mga impormasyon ilabi na gid ang ining ginapaabot naton nga bagyo ining si Bagyo Uwan kay mismo diri sa may syudad ka probinsya sang Iloilo ang bagyo naton na basta magambal iban layo man to dito man to sa ibabaw pero just imagine kung no kalapad ang manging igo no ni Bagyo Uwan no kung tawon ta sa satellite image daw halos nalikop no sang galom ang bilog sa nga Pungsod Pilipinas. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Hindi tayo baliwalaon kay dayo na giniya no kag mangin isa na ya ka super typhoon no mo niya ang forecast sa aton sa nga pag-asa pero sa gyapon way man sing imposible no sa aton sa nga makaako no kay sala ni kay balos ang tanan-tanan ang mahimo ta lang ni kay hambagi naton ang ining mga bagyo layo pa lang mapiparahan na naton. Unlike sa linog, nga way kita pakot mga K5, amo ni nga layo pa lang, preparar na kita.
Kung may himo, kung may mga ano na dapat higtanta, kung may mga kahoy sa atos nga palibot, pang tapsan na ang mga sanga. Kay basi kung matumba mga ka-K5. Amo ning pila ka mga advice para makalikaw kita sa anuman nga mga katalagman. Kaya kung malaan yung naton, kung ang balay naton na isang second floor o kung third floor, kaya may mo tumaas ang tubig, mas mamayo na lang mag-evacuate kita sa mga mataas nga lugar. Kaya dito sa may Siboso nag-expectar nga mo to ka kapag gadaldo sang tubig baha. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Anong preparasyon sa atos nga city government? May mga preemptive evacuation o conforced evacuation nga ipatuman diri sa sing pagsulod ni Bagyo Uwan. Gina-expectar naton maka-experience kita sa mga pag-ulan pag-abot na sa adlaw sang Domingo kaga Lunes nga adlaw. Para sa kampiyon report direkta sa bahin sang Iloilo City Hall o pod kay K5 Jenny Claudiunas. K5 News FM. Kampiyon report. Sa K5, Rick, naka-full alert status na ang Iloilo City Government in anticipation the K5, Rick, sa pagsulod ni Bagyong Uwan diri sa may aton nga Philippine Area of Responsibility. So, kaina ka K5, Rick, as chairman sa Disaster Risk Reduction Management Council, Mayor Isa Treñas, nagpatawag siya sa meeting ka K5 Enrico agud ni nga paghahandaan man istoryahan ko ano ang mga posible actions sang syudad. So, una ka K5 Enrico, matamat na nga nagmando siya nga matamat na nga mag-restock kay Fabric mamoto sa mga goods food assistance sa K5 Enrico since nga subong lang gid nga semana aginigo ang syudad man sang Bagyong Tino, so nagamit na ang mga preposition nga mga goods sang Iloilo City Disaster or sang Iloilo City Social Welfare and Development Office o kon CSWDO. That's why nga amat-amat na kay Fabric nga i-replenish ang mga nagamit nga mga goods sa K5 Enrico kag mga relief packs. Second, pero subong may mga may mga evacuees pa kita sa mga evacuation center naton ka K5 Jen sa kay Bagyo Tino. Actually ka K5 Enrico may mga evacuees pa kita sa aton nga mga evacuation centers. Sa latest nga report sang CDRRMO yara pa sa 17 ka pamilya ang nagapabilin sa sulod sa evacuation centers ka K5 Enrico. Sa dining mga lugar i-check na to kay K5 Enrico ang latest nga report sang dalang sa Thomas Mayo dumalang nga magtiner sa daanay palipason ta ining mangin epekto ni Bagyo Uwan kay gin pang evacuate ni sila kay nibeluan naton nga delikado gid sa sitwasyon kag basang iban sa ni ka K5 Jen why na sang balikan nga balay kay kadamo sa mga balay nga nagkalaguba diri sa may syudad nga kalabanan sa ni sa kilid sang baybayon naton. So may ihatag man nga bulig ang city government pero ti anong pulian mo to subong anong balikan to subong kag kung magbalik ka dito tama pa ka delikado mo hambalik naton na maka-experience gapo kita sa mga pagbukbo sa ulan kag mga mabaskog nga hangin ka K5 Jen. Actually ka K5 Enrico amo na nga ang mando sa alkalde nga mayara kita ng K5 Rick 98 ka mga panimalay nga totally damaged gid. So ang mando is nga hindi anay magbalik ang mga pamilya nga wala pa sang safe nga matiniran ta K5 Enrico or mahalinan. Temporarily mastay sila anay sa evacuation centers until such time nga makapangita sila sang mahalinan. Ang city government naton mapahatag sila ka K5 Enrico sa una ang ginahatag na cash assistance sa K5 Rick mo 10,000 if totally damaged kag 5,000 if partially damaged. Subong ya ka K5 materials. Materials. Mas bayo mga ding materials para nga sure ball gid nga mapatindog ang iban sa niya kung kwarta ay base ko magkadto sa butilya. Amo gid lang K5 Enrico agud mapasiguro or base makadto pagid sa sugal. Para sure ball. Para sure ball kag sigurado gid ka K5 Rick nga nga gamiton nga mapatindog gid sang balay kay K5 Enrico. So sobra naman nga kon ihatag materials maligya mo pa. Amo na ka K5 Enrico ang preparation. Actually, sa reports ng CDRRMO ka K5 Rick, ang may pinakadamo sa Giapo nagapabilin sa atong evacuation center sa may Santo Niño Sur, sa Mohon, sa may Tabuk Suba, kag sa Boulevard ka K5 Enrico. Ini ka mga K5 Rick nga mga barangay consider ni sila sa mga coastal. Usually kung basta coastal ikaw, dira gid K5 Enrico kalaguba gid imo nga balay. Amo gina commonly ka K5 Enrico. Ni mga guba kay open mo sa pangigaron sang baybay ti ang mabaskog ng hangin sa may gani sang bagyo ka K5 Jen kun ara kasay gad sang baybay ang
ang huyop sa ngayon baskog eh. Ti muna ka kay Fabric, since daan nga damo pag isang kahoy nga nagkalatumba ka kay Fabric damo sa mga balay man ang nagkalatumbahan do nga wala kita sang casualty or no major incident, pero madamo sa mga balay kay Fabric ang mga nagkalaguba. Sa report gani yara sa 1,000 Pero na pang verify na iba niya base kon mga payag-payag na tulang way ginestineran tapos nagkalaguba ng balay gabok na kay 5 Jen. Actually kay Fabric gina-double check pa man sang aton nga MSWDO ang mga hatagan sang assistance sa K5 Rick. 98 sila ka K5 Enrico mo. Usually, ang problema ni sila ka K5 Enrico sa atong observation lang man, no, ang mga panimalay ni ka K5 Rick nga mostly or frequently nagakalaguba mo man ni ang mga balay bala ka kay favorite nga mga yara sa aton informal settlers nga kapila na hambalan nga hindi na magbalik dira kay pangitaan man niya kay Faf Enrico sang lugar ang gabalik gyapon nagapakatig-ag gyapon kay Enrico inakon may sailuhan sila may relocation site kagang iba nabi sila why man gid ka patindog sa relocation site kay malayo kuno sa ilag na obrahan ka kay 5 Gen mong iba nagakuha lang to basta may pwesto to kay 5 Gen pero may relocation site ang syudad daw. Actually, kay Faf Enrico, may mga relocation sites na gina-provide ang city. Ang ginaano gani na may, kumbaga may ginalista-lista na bala ka kay Favric since nga may mga dinabi ni ang una nasunugan. So, ang nasunugan sila na hatagan sang balay. Kung for example, nabahaan ka naman, nagubay mo balay, ikaw naman ang next until such time nga maubos bala ka kay Faf Enrico. Kag kung mayara man na gina-procure ang city nga lupa ka kay Faf Enrico, mao mo na mabudlay subong. Amo na nga reklamo sila kay wala na sang lupa ka kay Favric. Kung ano ang available nga lupa nga pwede mabaligya sa syudad, amo nang gina-procure agud nga mahatagan sila sang relocation sites. Amo na gani kay Faf Enrico no nga every time na lang gid siya nga may bagyo, may magtupa ang mabaskog nga ulan, may mamadlos nga hangin, magkalaguba nga balay. Magkaraparid sila kay Favric mahatagan sa assistance ng city government, mapatindog naman sila sa balay sa same spot. So inaguba, pag bagyo na naman maguba, mahatag naman sa assistance sa kay Faf Enrico. Ti kumbaga it turns out nga naging short-term solution siya kay Favric nga kada bagyo na lang maasa na lang. Daw badyaw man na mo. Sa una damo badyaw syudad, tatagan mo kwarta makapauli sila. Pagkadusun tuig ara namang badyaw. Daw why kitablasan nga kanaton malawig no nga pagsulbar sa saning mga problema kay kung ako man tunong guban patindog naman ko maguba may batunon taman syudad. This time kay Faf Enrico hindi na kwarta ang ihatag as shelter assistance na lang yan. Pero since nga gina-anticipate man kay Faf Enrico balikan naton gina-anticipate naman sang city nga hindi kita maigo directly maigo sang bagyong uban kay Faf Enrico pero sa prediction kay Faf Enrico posible kita diri ma-raise sa signal number 1 since nga lapad ni ang scope ni Engineer Baron kay na nga may mo mapaidalom kita no sa storm signal number 1. Storm signal number 1 kay Faf Enrico. Right now monitoring ang aton nga CDRRMO kay Faf Enrico. Since nga ang estimate or ang ginaloman nga masulod kay Faf Enrico kag mabugid ang mabaskog nga hangin ang ulan kag mabaskog nga hangin sa Domingo kay Favric. So base tomorrow may recommendation ang CDRRMO nga magpatigayon sang mandatory preemptive evacuation kay Favric since nga sang bagyong Tino gin-comment kay Faf Enrico ining action sang ni Mayor Isa nga pagpatigayon sa mandatory preemptive evacuation since nga because of this kay Faf Enrico dako ang nangin epekto niya agud mapabilin nga zero casualties and no major incident kay Faf Enrico sa mga high risk nga mga barangay kay Favric. So amo lang na nagkalaguba mga panimalay lang mga kahoy lang nga naglaluka wala gid sa mga report abi nga samaran o kun may mga malain pagid bala kay Faf Enrico worse kalamatay malumos kay Favric. Ti amo na sa bagay sa experience ta kay 5 Gen nakatuon man kita mo. No? Kitaya kon isipon ta mga paghangkat, mga kalamidad, no? Damo tay nagihan. So ini kitaya magpakatig-a pa ang ulo kon ginapa-kuan ka muda, ginapa-evacuate ang kabukay para sa inyo kaayuhan kag sa inyo sa ninga kaluwasan. Kay kung kaysa mangayo ka bulig maparesponde ka kay taas tubig sa inyo na malambot ang atop. Paano ka mo i-rescue na kung tama nakataas kang delikado on the part sa mga rescuers ta? Tapos mabasol ka mo nga, ay why giti may nag-rescue sa amon? Ay, kung kay isang Pinoy amo gina kay 5 Gen. Amo na. Actually, kay Faf Enrico, wala man na sila ginapabayan. Kay Favric na, for example, i-evacuate sila since observe naton sa Lunes pa lang kay Faf Enrico nag-preemptive evacuation na. May
kitchen, wala kay community kitchen ang kada evacuation, which means nag-provide sila sa mga hot meals. Makita gani may mga sinabawan nga manok, namit pa ilang asudan, may mga ano do mga evacuation lang. Pagkakita mo ka picture ni Kaki5 Paul nga sinabawan nga manok nga may balunggay pagid do mga gusto mo do mapa-evacuate ka lang. Inamit ang sudan nga inyo nung sudan nyo how? Ano lang, pero may wala sa baw. Wala sa baw. Kaya mo na gani kisa ka kay Fabric nagasend na time to time no ang CSWDO kag na-forward man sa aton ang mga pictures makita naton nga manamit ang mga sudan kay Enrico sa mga evacuation centers pero libre pa no, di ka pa magpalibog galing kay Tenor daman labi kabuday kapag sinararyo pagpangabuhi kunara ka sa evacuation center libre man ang mga pagkaon. Pero ang paghulag mo bla daw laing jakon sa malanyo kay 5 kaya pinagusto ka lang. Ara da sa isa kwarto damo kong pamilya gatupad-tupad pa kamo. Kaya ginulikdan sila kung may magagmay kamong kabataan na isa ni sa mga ginulikdan nga basi kun maglaton-laton kung may nagabasakit ang kay 5 amo gate kay 5 Enrico tigina pa siguro man sa city government ang mabudlay lang sa karon kay 5 Enrico ang ginabantayan is ang posible bala pa changes sa hulag ni bagyong uwan kay 5 kay will never know what if gali magliso siya or may changes sa iyang wind direction kag diri magtupa sa Western Visayas na naman greatly affected gidaan ang sa Cebu kay 5 Enrico kag diri man sa Iloilo City actually kay 5 Enrico sa mga experts bala nga nagstorya naton sa Iloilo City Operation Centers ginahambal nila nga di kundo ka swerte sa Ilonggo or grabe gid magpamuyo ang Ilonggo kay 5 Enrico because nga wala nag-agi sa aton kay 5 Enrico. I mean nag-agi man siya pero ang epekto bala kay 5 Enrico may nagliso ang hangin kumbaga ang direksyon sa hangin. May mga factor kay 5 Jen Amo ni kandik nga mas may gani kunara ka sa sentro sang bagyo kay kwanda malinong matawhay bulay kun sa Aywolya sa kapalibot sina da mabatsagan ang mabaskog nga hangin kaya pagtupas ang ulan kay 5 Jen kag ti una nga naglandfall na dito sa may San Lorenzo amanambal naton basta ganing bagyo maglandfall medyo gahina-hina gid man ang bagyo tinalipdan man kita sa Gimaras kay diri halin area sa Negros mo. Kaya mo na kay 5 Enrico nga mayad lang nga nag-agi siya northwards sa ano kay 5 Enrico kung wala ang diri ang syudad possible kay 5 Enrico nga damo mga barangay ang ginbaha kay sa record yadaan kay 5 Enrico 4 lang. So tiba posible nga mas taas pagid kay 5 Enrico or mas lala pagid ang experience sang syudad. That's why subong kay 5 Enrico nagmeeting na si Mayor with the Disaster Risk Reduction Management Council agud man maaksyonan kay 5 Enrico kung ano ang mga plano. Since nga kita man diri kay 5 Enrico under National State of Calamity man apektado man ang syudad, may mga gina-propose man actually kay 5 Enrico nga budget nga more or less 16 million pesos sa kay 5 Enrico nga quick response funds which is gamiton man i-utilize sa kay 5 Enrico amo ni paghatag sa assistance sa mga nabahaan ang mga nagkalaguba ang balay kag amo man ang pondo nga gamiton in preparation man niya kay 5 Enrico sa pagsulod ni bagyong Juan diri sa may aton nga Philippine Area of Responsibility. Sige. Salamat kay 5 Jen. Sige kay 5 Rick ini nga balita ang gadulon sa inyo sang DTX Coffee Mix nakakape ka na naka-detox ka pa report nagikan sa Iloilo City ini si kay 5 Jenny kauyunan para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo K5 News FM. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Di usually sulit-sulit na nagkakatabo kag napatubang tang kalamidad ang preparasyon sa ni sulit-sulit man si subong ang city government preparado na kag may mga preemptive evacuation nga matabo either sa buwas ng adlaw ay may maka-experience kita sa mga pag-ulan kag pagbaskog sa hangin sa adlaw sang Domingo kag sa adlaw man sang Lunes mga kakipay. Wala ko talang dugang sa ning mga announcement kay ginalantaw nila ining si Bagyo Uwan mag-landfall either sa gabi sang Domingo or sa kagahon sang Lunes nga adlaw either dito sa may Isabela or sa may Aurora Province mga kakipay. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kapangapi na kamo, kapi kita sa inya healthy nga kape ang Klinika Detox Coffee Mix. Nakakape ka na, nakadetox ka pa. Kang saning tiyempo sang tig-ululan, pabaskogon nga ito sa mga immune system Maginom kita sang Power Trio. Ang Detox
Klinika DTX 500, ang Mighty C kag ang D3 Bio mga ka-K5. Kay damo subong ginatrangkaso, ginasipon, ginahilanat, ginaubo, kabilugan sila paglain sa pagpamatsyag. Amo ning ang aton immune system dapat kinaton pabaskon, batok sa saning mga nari-sari, nga mga viruses, mga bakterya nga mahimo makatugas ang masakit sa ato sa ni ngalaw. Inom kita DTX 500, Mighty C kag D3 Bio, mga dikalidad nga produkto ni Doc Ramil Itanguy sang Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. Mabakali sa mga klinika products naton, mga klinika outlet, mga ka-K5 di sa may syudad sang Iloilo, sa may Banwa sa Mayagaw, syudad sang Pasig, sa may Banwa sang Kalinog, sa may Banwa sang Sara, sa may Bell Pharmacy, kag subong man mabakal man sa online, sa Lazada, sa TikTok, sa Shopee, kag sa mga pangunang butika sa inyong lugar, ang tanan sa ni mga klinika product. Ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Mayong hapon kay Ma'am Nadlin Shautong, kay Ma'am Winifrida Sarmiento, kay Ma'am Hana Lapating Branya, TGIF, thanks God it's Friday, kay Ma'am Analo Puente Baha, Descalzo, sa may Banwasang Sara, kag lakip man kay Sir Kim Heroso Panes sa may sitio ni Bawan, Barangay Maasin, sa may syudad sang Pasig, kag sa Sabon Station, sa may Pasig City Branch, solid K5 listeners ngayong hapon gina, kay Ma'am Ruby Gonzales sa may Las Piñas City, sa may Metro Manila. Halong ka muna ma'am, kay naban mas maburubaskog nga epekto ni Bagyo Uwan ang inyong ma-expansyahan. Kay Sir Rick Mapa, kay Tarina Mapada sa may Rizal Apusa, sa may Kinamay Kalanaan, kag lakip man kay Sir Rapista Arvila Tombo, kag kay Sir Hudlo Montana, may dahil nga hapon, kay Mama Marital Yamit Silina, kay Ma'am Ninita Del Prado sa may Sinikway Lapos, pangamuyo gikita, amo nang mangin armas naton sa saning pag-atubang naton sa sing mabasko nga bagyo nga si Bagyo Uwan. Kay Sir Binja Storias, nga hapon, kay Ma'am Maricel Baloro Kasiple sa may Barangay Balabagoharo, kag kay Sir Randolph Villaruel Concha, kay Ugoy-Ugoy ni Tioy Boyet Bakery, sa may Banwasang Sara, kag kay Liklik Buboy Badi Ato Rimar kag Kuni, mga gwapuhon sa bakery ni Boyet, kag kay Ma'am Lydia Nasita, may dahil nga po kay Ma'am Laura Sumagaysay, kay Sir RG Balanza Kalanoy, mga taxi mobile patrollers naton, kay Ma'am Bings PSJ, may dahil nga hapon, kag kay Ma'am Cheryl Bohol, nagka-monitor pamilya Servillino sa Magurampaw, Kataan, Barangay Kataan sa may Banwasang San Joaquin, gamonitor sa may Agusan del Sur. Ang Mindanao gawa daw hindi kini apektado, pero tungkol sa Kalaparon sini may mga pagulan-ulan, Ma'am Expansion. Kag kay Ma'am Ruby Gonzales, kay Ma'am May Amuson El Chico, kag sa ako sing kasimanwada, kay Ma'am Erlina Terarma Goles, sa may Telecom Compound, kag kay Sir Noel sa iya sining Bana, sa may Barangay Quintin Salas Haro. Ang ato sa nga pagpangalagan, marulipot lagid basta gani Biyernes nga adlaw mga K5. Pero keep in touch ka mo, sa amon sa Facebook page, ang K5 News FM Iloilo 88.7, para sa mga pinakulihi nga mabalita kay promosyon, kag mangin update sa ning Bagyo Uwan. Halong kita mga ka-K5. Halong kita sa saning manugsulod sa ning mabasko nga bagyo, diri sa may pungsod naton. Kag lakip man padayon ang pagmonitor sa K5 News FM Iloilo 88.7. Kay kung madakpan ka mo, pamati, automatic daog ka mo sang isa ka box sang DTX Coffee Mix. Kaya makapasakop ka mo sa K5, dakop ka, ilogo mo promo. Kag monitor ka mo sa among Facebook page. Kay magluwas na, may mga barangay man kami, kung naga-follow sa amon sa nga Facebook page, kag sa page man ni Doc Ramil Uy, mahimo pagadaog ka mo sang bugas, 5 ka kilo nga bugas, kay nagdaog diri taga barangay West Habog-Habog Molo. Bantayis masunod sa nga barangay diri sa may syudad, kandi tutok lang diri sa K5 News FM Iloilo 88.7, ang kampyon
nga istasyon. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Keep safe everyone, kag happy weekend. Kita namin kita sa Lunes nga adlaw alas 4:30 tutob alas 6 sa Kasidmon. Sa kalaglaban sumunod sila nga puwersa sang K5 News FM Iloilo. Sa amon sila nga President kag CEO Doc Ramil Uy. Sa amon sila nga Area Manager kag K5 Ray Espea Umalay. Ako man yung lagad ang inyo kag K5 Enrico Tupa Surita Jr. para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo K5 News FM. Kampiyon sa balita. Kampiyon